Para sa mga dalagkong nga balita, subong nga adlaw. Apat kasalakyan nagkarambola sa barangay Kagamutan Norte, Leganes, Iloilo alas 9:25 kaginas sang aga. Ini matapos ang ginaaligar nga pag-overtake sang sports utility vehicle sa ginasundan nga tricycle. Samtang ang padulong nga truck nakita nga lang-alang nga pag-overtake sang SUV gani gilayon nga naglikaw. Ang bangod sa karga sini ang truck nakabunggo sa ginasundan nga multicab, pickup truck kag armored van. Ang armored van naman na nakabunggo sa pickup truck. Una nga gin-rescue ang truck driver nga naipit ang tiil sa naunahan nga sa salakyan sini. Sa iban pa nga balita, isa ka bangkay na naman na nasapuan sa kakahuyan sa barangay Kabugaw, New Lucena, Iloilo, kaina alas 7 sang aga. Ang biktima amo si Eduardo Seron, driver kag residente sa barangay Ginubatan, New Lucena. Ulihi nga nakitaan sa CCTV footage ang biktima sang Domingo sang hapon padulong sa lugar kung diin siya nasapuan. Kung aton madumduman, sunod-sunod nga nasapuan ang patay diri sa Iloilo. Sa Lunes, Nobyembre 6, nasapuan ang ginchap-chap nga lawas ni Christopher Cabalquento kag sang Martes nakita ang iya ulo. Sang Huwebes nasapuan ang lawas ni Antonio Artigas sa pilas sang Tranghawan, Lambunaw. Sang Domingo nasapuan sa kilid sang kanal sa barangay Talokgangan, Banati si alias Mark. Ang dugang nga detalye sa sining nga mga balita, bantayan. Ini si Jen Bailon, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.